Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Egg tray kaginsindihan para pangtabog sa lamok ang ginhalinan sa pagkasunog sang 81 tanan ka mga balay sa barangay 2 sa Bacolod City kainasang kaagahon. Isa ka senior citizen nasunugan na, giinkawatan pa sang cellphone kag kwarta. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha ni Joshua Mendoza, makitang nagaibwal nga kalayo nga nagtupok sa 81 tanan ka mga balay sa Purok Kagaykay sa barangay 2 sa Bacolod kainasang kaagahon. Sa records ng Bacolod Bureau of Fire Protection, 73 ka mga balay ang totally destroyed kag 8 ang partially damaged. Sa video nga ginpadalaman ni Chucky Hurilia, mabatian pang pagrinagamak sa mga nagakasunog nga balay. Nagdako, no? Isa sa mga nasunugan, ang 63 anyos nga si Emma Tisoro. Nasunugan na siya sang ginparkilahan nga balay, ginkawat pa ang 14 ka mga cellphone niya ginapangprenda sa iya. Pating iya ginasupot nga 20,000 pesos nga benta sa iya tiyangge, kag piso net shop ang gindala sa sangkawatan. Ay balay kami nga ginapaupan, totally dami ubos kid. Oo. Sa muna mo sitwasyon, ginkawatan. Gingkawatan pagid kami kay damo naka ano nga guwa-sulod ang tao. Okay lang kung ice water lang ang soft drink ang nakuha. Lang ano. Okay lang natin, simple. Okay, ang importante na buhi ta. Wala na ano bala. At least na ang nadula sa aton niya makita taman na. Sige lang ta pa negosyo bala. May mga hinuptanan nga ido nga wala makasalbar sa kalayo. Ang nagabusong naman nga si Tala Villanueva napilasan sa mga batiis sang nahulog sa pika-pika sang nagkinarankaran sa magluntad ang sunog. Pila na kabulan? Anong na. Din ka nadagdag? Daon. Sa... Daon. Di kamusta ka na pilasan ka? Wala. Nagwa sa pagpang-usisa sa Bacolod BFP nga ang egg tray nga gintutda ni alias Waldo para pangtabog sang lamok ang ginalinan sang kalayo. Siya karon ng padaw niya ginapangita sang otoridad. So, sa subong amulan na ang na-identify natin sa iya, more or less mga 2 months na di siya nga diri gaystar sa balay ni Ma'am Mona Lisa Magbanwa. And ang cause of fire naton is alleged open flame no from lighted improvised mosquito repellent. Ang pangtabog ya siguro sang mga lamok kag sunod diri sa mga tupad balay no kasami na siya ginasaway nga amo nang nandan niya no. So kagabi sa kainasang kagahon unfortunately natabo ini ang sunog diri liwat sa Purok Kagaykay Barangay 2. Kaina giliyon nga nagpadala sang relief packs ang Bacolod LGU sa mga nasunugan. May pilaman ka mga pribado nga kumbuyahan ang nagpalabot sang bulig sa mga pamilya nga karon nagapabilin sa Barangay Hall kag malapit nga chapel. Sa pagpanguna ni punong Barangay Imelda Bangwanga, gina-validate na sang barangay ang mga pamilya nga ilakip sa listahan sa mga bululigan. Isa naton isa hindi man namin mo sila di mapahalin kay iyan isang gobyerno. So why ta may mo ano ang imo nila sa aton sa sina mga kumakabot si Mayor Albi anong imo sa ila nga gobyerno na siya nga kapanagiyam. Nagpasalig si DSSD OIC Alma Gustilo nga paagi sa bayad agad system, tinguhaan nila nga giliyon nga mapalabot ang financial assistance sa mga apektado nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.